umpisa na sa bulan sa Oktobre. Statutory rape age ginpataas sa 16 anyos. Sa balita international, UK kag Japan magasapol para mapapaskog ang relasyon sa Indo-Pacific region. Balita sa sports, Women's Gilas pierde batok sa Australia sa FIBA Women's Asian Cup. Balita entertainment, Filipino poet kay national artist Benvenido Lumbera nagtaliwa na. Samtang sa balita espesyal ato napadayon na istoryahan ang mapungsod kag lugar nga may pinasahi nga layi. Mahayong aga Bacolod, mahayong aga Bilugabahin sa Western Visayas. Karong adlaw Miyerkules, September 29, 2021. Ang inyong news team, Aksyon Dorel Kabat. kag Aksyon Boy Duran sa aton balita sa lakat sang panahon. Ang trough sang Typhoon Mindoli ang nag-apekto karon sa nasilangan nga bahin sang Southern Luzon kag Visayas. Ang Western Visayas, lakip ng Negros Occidental kag siyudad sa Bacolod, mangin magalumon ang kalangitan, nga may panalag nga pag-ulan bangod sang trough sang typhoon kag localized thunderstorms. Mahinay tubtob kasarangan nga huyop sang hangin, gikan na bagatnan padulong na bagatnan nakatundan ang mabatyagan sa isla sang Negros. Ang baybayon mangin makanay tubtob kasarangan ang pagdapya sang balon. Ang taob alas 12:08 karon sa hapon, ang hunas alas 6:25 naman karon nga aga. Ang adlaw nabut na alas 5:37 kaina, magatunod naman alas 5:40 karon sa hapon. Samtang ang temperatura mabatyagan sa 28 degrees Celsius tubtob sa 33 degrees Celsius. Ang mga balita lokal sa magbalik sa Aksyon Balita Morning Edition. Good morning na and welcome sa aton nga pagpangalaga diri sa Aksyon Balita Morning Edition. Morning liwat Action Doors. Good morning, Action Boy. Kag sa aton nga mga ka-aksyon. I like your OOTD. Yes. Outfit of the day. Gusto mo i-try later after the newscast? Sige. Why ka na Kasi dili lang asta. Sa liog lang asta, charo. Why ka na sang Meron ko ni actually mustard. Yatag ko lang si Mang Mustard. mas nabi ako na sang imo nga muna kay daw ka damol blasing diri oh. Sang? Daw di mabugto bla. Lain sa nagligad niya daw ka, mas damol pang cord. Lain sa nagligad to yung daw nakulbaan, nakusto. Ay, kalai. Di mo mabaan. Daw na nervyos ko bla kay siling ko ba si bla mabugto bla. Inaya daw ano sad sa mabugto. Wala. Unless nga kabitan. True. Kabitan. So safe na siya, safe. Sige. May mustard ko niya, tag ko si mo. Mustard ang color. Kaya daw ka ngayon, kagid sina. Yes, okay. Kung magpabaybay, kasuksukon mo. Kasi masalaan ka to mo yung... Nga, shalala. Masalaan ng galutolutaw na. Maui Akol Kanyada, good morning sa imo, Parikoy, no? Kay Ray Baryoga from DSB of course. Kay pangapitasan tang monitor. Sige, Bia Jonathan, good morning kano kay Star Mayo, kag Ma'am Jinky de Alagdon. Sa kay Homa Lumena, Melili Oligo, Enrique Caballo Subaldo Jr., kay Robert Roma, good morning dra sa imo. Kag kay Jeril Gadudo. Sa kay Ruchel Evangelista. Kag kay Solama Barnatsa. Sawadika! Girls from my Thailand. Lipat pa ko sa ngako niya. Ano ba? Sa imo nga kon. Mo gina sawadika. Sawadika! Do yung Japanese mo na ya? Hindi amo na siya. Amo na siya? Kabalo ka galain-lain, kada adlaw. Kabalo ka ang mga lain-lain, yung mga countries lain-lain mo nila paghambal mo. Yeah, true. Pero sa mga Japanese nga malalaki, daw ang ila maghambal na sila daw daw halin sa diaphragm gid lang. Halin gid sa diaphragm lang. Asa ako niya halin niya sa diaper. Diaper. Diaphragm yun nila.
Kita mo mga Japanese nga lalaki, magambal. Laka. Ay! Nagama mo. Hayu! Ha! Oo. Hoy! Daw sa they are from Gidlaya. Ang mga babae naman niya daw nasal. What you know? Na. Yung mga lalaki niya, hu! Ha! Hay! Do kadalom gid no. Ano ka dalom? Diaphragm mo, from the diaphragm. Wednesday Lee Morales, good morning man sa imo dira, kay Abby, kay Nat kay August, good morning dira sa Sampaloc, no? Miss Jinky de Alagdon, good morning man, kag sa ka-sexy kuno kayo sa imo siling ni Milili. Sige lang Thank you gida. One Negros, back to back! Good morning man. Nagalantaw siya ko sa laptop lang. O sana all may laptop. Bongga gida si Juan. Galantaw lang sa galantaw sa base sing laptop lang niya. Basta laptop lang siya. Oo. Oro galantaw siguro sang aton nga pag sa iya nga laptop gani. abi ko ginalantaw yung laptop lang niya. Robert Roma, good morning man. Juvie Monares, good morning. Let's have dinner at Purple Goat Bar. The purple goat Bar and grill. grill. So fancy, good. Enjoy your dinner, Ma'am Van and Doc Matt Mayo. Kay Juvie Monares, Ray Tuhao, Tinosan, good morning. Kay Heraposco, Bert Carvalho, good morning, man. Sa Hutudan na. Gani. Sandumanan. Good morning. Kay Virgie Legaspi Coloso, good morning. Yes, thank you so much. Si Kay Romy, classmate na. Classmate mo, si Miss Virgie. Ang si mother na siya teacher ni Eden. Si Ma'am Romela? Hindi Ano? Nakuloso man. Mother, sang teacher? Oo. Mga Okay. co-teacher. Okay. Romy Mihorada Nabor. Good morning, Mandra, sa may Enclaro, Binalbagan, Pangapita. Salamat. Maria Ko, good morning. Atia Kimeriman, good morning, man. Si Hugh Christ Gabriel, good morning. Muna sila sa, hindi na sa DK. Sa Isabela, no? Hindi sila Carlota. Carlota, ganun. Sorry. DK Okay. Kapihan. Good morning, man. Kay Miss Jinky Delagdon, kay Mr. Beboy Villasor, kay mama niya Lulit Delagdon and Papa Joe, kay Kirina, kay Jen Delagdon, Jane Nagor, kag kay Tito Joby niya. Get well soon. Get well soon. Sige, standby na kita sa aton nga mga balita lokal. Balita Morning Edition. Aksyon Radio Philippine Standard Time na 7:09 sa detalye na sang mga balita lokal. Magpabilin si Vice Mayor Elcid Familyaran sa Grupo Progreso para sa 2022 elections. Suno kay Familyaran, wala pa ini nakahibalo sa patod nga petsa sa pag-file sa Certificate of Candidacy sa ilang partido. Gintugyan ni Familyaran kay Mayor Bing Leonardia ang pag-anunsyo sa ilang line-up sa masunod nga piniliay. Sa nahibaluan, si Councilor Al Victor Espino, anay miyembro sa partido ang naghalin na sa GP, samtang si Councilor Ana Marie Palermo ang magatapos na siya termino bilang konsehal. Una nang ipahag ni City Administrator M. Ang nga magapapili man ini bilang konsehal sa dalom sang GP sa 2022. Samtang tugtog karon nagapabilin nga wala pa sang palayag si incumbent Congressman Greg Gasataya sa iyang plano sa masunod nga eleksyon. Well, ay sabi ko exactly isang schedule of filing ng partido. Si Mayor, siguro man sila hindi. But ang line-up, you're right. Si Mayor man ang hatagaan ng kwa. Si Vice Mayor Elcid Familyaran.
Maga-file sa Certificate of Candidacy o COC sa Commission on Election o COMELEC Provincial Office si Governor Bong Lacson sa mabot nga Oktubre 1. Sunod kay Lacson, maga-file siya sa COC sa pagka-gobernador upod kay 1st District Congressman Gerardo Valmayor nga liwat magapapili bilang kongresista sa among nga distrito. Ginklaro ni Lacson nga may naka-assign sa ila nga oras sa pag-file agud malikawan ang pagginutok sa COMELEC ag pagtuman man sa health and safety protocols. Kag ang tandem o kung ang katandem sini nga si Vice Governor Jeffrey Ferrer amo naman ang magasunod sa pag-file sa COC bilang vice gobernador. Ang pila ka mga re-electionist nga provincial board members ang nakaschedule man sa pag-file sa COC sa sini nga adlaw. Yes, we have decided already. On the first day, we will already fight. We will cooperate with COMELEC and we will assign certain hours for our board members. Kahin sa pagpayag ni Governor Bong Lacson. Samtang sa iba pa natin nga balita lokal, gininsister naman ni EB Magalon na Mayor Marvin Malacon nga nagdulong lamang sang 3 ka dialysis patient ang salakyan sang DRRMO sang Banwa nga nakuhaan sang litrato nga madamo sang sakay sa tung Lunes sang kaagahon sa tubang sa Gate 1 sang University of St. Lazal sa ringin patigayon ang satellite registration sang COMELEC. Sa interview sa Aksyon firing line, gitbahag sang alkalde nga mismo ang driver sa salakyan nagklaro nga nagdulong lang sang pasyente kag hindi man pwede nga pasakyan ini sa ibang nga tao ilabi pa nga hindi man ang service sa mga COVID-19 patients. Ginaangot naman ni Malacon sa politika ang nasambit nga issue. Kung ang klase nga pamulitika, kakaladlawan, sinadto pa ng style. Hindi na mabakal niya sa subong, especially sa mga millennials, hindi na mabakal. Ang kabahin sa pahayag ni Mayor Marvin Malacon sang EB Magalona. Nagpositibo sa COVID-19 ang Provincial Health Officer sa Negros Occidental nga si Dr. Ernel Tumimbang. Ini ang ginkompirma ni Governor Bong Lacson sa interview sa Capital Media kahapon nga adlaw. Sunod kay Lacson, pamatuod lamang ini nga wala sang ginapili nga tapikan ang COVID-19 kag kapiligroso sang virus. Dugang pa ni Lacson nga magluwas kay Tumimbang may pilaman ka mga encoders kag frontliners sa Teresita Halandoni Provincial Hospital sa syudad sang Silay ang nagpositibo man sa COVID-19. Ini ang rason sulod sa gobernador kung nga naghinay ang pagpagwa sa resulta sa RT-PCR testing sa molecular laboratory sa hospital. Kalabanan sa mga swab samples, ang ginpadala na lamang sa Valladolid Molecular Laboratory. Yeah, just to show you, even our frontliners are getting hit. No, where even our medtechs and encoders in the Teresita Provincial Hospital, they were hit. That's why there's a slowdown in the test results. No, the coming out. Bahin ang dugang pagpahayag ni Negros Occidental, Governor Bong Lacson. Patigayuno naman sa masunod nga semana, ikaduha nga coordination meeting sa tunga ni Congressman Greg Gasataya kay iban nga ahensya sang gobyerno angot sa pagpatukod sang Bacolod General Hospital. Suno kay Gasataya, Lunes nga adlaw sang una ginpatigan ang coordination meeting upod ang DOH, DPWH kag iban pa. Duha pa ni Gasataya, ilagin talakay ang pangabay sini nga technical assistance kag mga kinahanglan nga dokumento para sa pagpatukod sang proyekto. Suno kay Gasataya ang mga pagsinapol kabahin sa preparasyon sa pagpatuman sang lahi nga nagapatukod sang ospital. Sa nabuluhan, 250 milyones pesos ang pondo ginlakip sang DOH sa 2022 budget. Samtang nagpromesa naman si Senador Juan Miguel Zubiri kag House Speaker Lord Alan Velasco nga magadugang sang pondo para sa pagpatukod sang ospital. Ginbalagan ng Bacolod City Vice Mayor Elcid Familyaran nga mayara sang isa ka planta sang oxygen sa syudad ang nagakuha na sang supply sang medical oxygen sa Cebu bangod nagdoble na ang normal nga demand sang oxygen. Ginaangot sang BC Alcalde ang pagdoble sa demand sang oxygen sa pagsaka sang kaso sa COVID-19 sa syudad kag puno nga mga hospital bangod sa madabang nga mga pasyente nga positibo sa virus. Nakikangot na si Familyaran sa A1 gas sa Barangay Alhis kag sa adlaw sang Huwebes may mag-aabot nga medical oxygen halin sa Cebu. Isa pa sa ginalantaw nga pagsaka sa demand sang oxygen ang mga pagbakal sang pila ka pamilya nga wala pa man nagakinahanglan apang preparasyon sa palaabuton. Sa impormasyon sa opisyal, ang mga planta sang oxygen sa Bacolod ang may 24 oras nga maintenance sa kada bulan. Padayon nga nagapanawagan si Familyaran sa publiko nga magpadulong sa mga vaccination site para mapabakuna kontra COVID-19 kag istrikto nga magtuman sa mga health protocol.
Pagbakuna sa general population kag menor de edad mag-umpisa na sa bulan sang Oktubre. Samtang statutory rape age ginpataas sa 16 anyos. Ang detalye sa mga balita nasyonal sa magbalik sang Aksyon Balita Morning Edition. Okay, good morning na dira kay Maria Teresa Hofilenia kag kay Richard Daet Pacheco. Sa kay Rochelle Evangelista. Good morning. Kag kay Jerry Azero Jr. sang Barangay 35. Oy, good morning dira sa inyo sa taga Barangay 35. Sa kay Mila Alit. Good morning sa imo, Mil. Roneto Pastolero, may agaman kuno dira sa Bacolod. Ha? Te, dason pa. Dali, kalma lang. Nagbalik. Oy, amyara.
Slasher Subugat, good morning man. Kay Christine Menias Villalobos, maayong aga sa imo. Nag-greet niya ang tanan ng mga taga-EFC, ano? Si George Gargasaran, good morning dira ha. Homa Lumena. Kay Teacher Romela Ilustre Arevalo. Kag, of course, kay Ma'am Luisa Luing Melos. Maayong aga man. Sa kay Teresa Linahakaya, who is always watching. Good morning man dira sa imo, no? Ikadali lang. Kay Lito Dayap. Kag kay Jacqueline Marino. Good morning man. Lorna Magallanes. Nya shout out lang, grabe linya di sa Lasal. Para maka-register lang sa Comelec 2 AM till now po. Grabe, haba pila di pa naka-start. Alas 2 ang agara nakamuda. Kambal man to si Major no Batadlan nga pangdakpon ang mga gapila wala pa alas 4. Oo, kay tungod sa curfew. Oo, may curfew mong tiway guro na dayon dako. Galing kay mo to ay balo ka. Ang iba no ay nakabalo kay hindi sila taga dire mo. Yun lang. Kalain sa yun lang. At taga Bacolod diyan kabalo na may curfew. Kung di ka taga dire ko Hindi ka mapaano matslaya. Sa Lasal, may dialysis sa Lasal? Ang mutya. Basta ako, alam ko, tulog ako niyan. Kala, isang tulog ako niyan. Hindi kayo natigala kung mapadialysis ka dito sa Lasal. Doon yung dialysis Diba sa silang Lasal. usisa sila kung anong Yeah, kakatapos. aba, siga, kung sila kanya doon kadamo, tao diyaw. Oo, antista Niya kadamo na sa karga na, mong damo pag hindi tao. Sila, bayan na sila yan. Hindi. Warlito Nesya, good morning man. Sakay Jean Tanilio. Kag sa family ko no Velasco kag Tanilio sa Isabela. Halin ni kay Jean sang Mandalagan. Kay Phil Alonsagay sa Tokyo, Japan. Kay Ma'am Eleanor Fukuda dira maayong aga. Ano ini? Oh, sige. Ikaw ko naman nila inon ko naman nila ako nga kuan. Okay, do basta ba ni nagakadula ang ako nga mga kuan, mga ori no, mga comments ko kadula. Kakashi de balita na. Hulat. Kita mo commercial pa. Ako commercial pa sa radio. Kalma bala. Do kadali man sa imo. Kay commercial pa lang alam dada. Kadali sa iyo. Abi ko raw maning mabatian sa radyo. Pati ka sa radyo kay commercial na. Oo. Dito sa Facebook greetings. Oo, sa Facebook kay greetings na yan. Sa ilo to sa radyo. Ikaw dila dali di ba kay pabalitaon ta ka. Kalay. Good morning Kakashi. Bongga si Kakashi Dave no, taga Japan siguro. Di ang iyang kwan. I-search ba si Kakashi kay shout out. Hindi ko siya ma-kwan. Lubat na ko gali ba. Sabi mo kung sa balita lang kanaminan-mian, kami yata magbalita. Ano mo na kay? Commercial pa? Ha? Okay lang Kakashi? Sir Philip Alonsagay, good kadlaw man morning. siya. Kadlaw man si Kakashi. Tindiya lang kay. Tindiya lang ang amigo kay commercial pa kami so hindi pa na kami kabalita ha. Areo, standby bla. Kay balita kay na. hindi pa tayo gabon ng balita kay ma-endorse pa ta. Ay, may endorse. Standby na sa aton mga balita national.
Balita Morning Edition. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 7:29 sa detalye na sang mga balita nasyonal. Kinaprubahan na ni Presidente Rodrigo Duterte ang pagbakuna batok sa COVID-19 sa general population subong man sa mga menor de edad umpisa bulan sa Oktubre. Ginpahayag ni Presidential Spokesman Harry Roque nga ini tungod sa maramo nga bakuna nga damlag lamang nag-abot sa pungsod kag may ginapaabot pa sa mga masunod nga semana. Tungod kalakip na ang mga menor de edad sa vaccination, ginapangabay ni Roque ang mga ginikanan nga ipalista na ang ila mga kabataan. Nagpadala na sa sulat ang Kamara kay Senate Blue Ribbon Committee Chairman Senator Richard Gordon na gudi pangabay nga tugutan nga makatambong sa hearing sa manubok nga pananagan sa Kongreso si Pharmally Pharmaceutical Corporation Director Lincoln Ong, si DIWA Party List Representative Michael Aglipay, Chairman sa House Committee on Good Government and Public Accountability, ang nagpadala sa sulat nga nagapangabay nga kung hindi man personal pagi sa video conferencing lamang patubangon sa mga kongresista si Ong. Sa karon yara sa kustodiya sang Senado si Ong matapos makontempt bangod sa pagbalibad sini nga sabton ang pamangkot sa mga senador may kangtanan sa kontrobersyal nga pagbakal sa gobyerno sa medical supply sa Pharmally. Ginaprubahan na sang Senado si katatlo kag pinal nga pagbasa ang pagpataas sa 16 anyos sang statutory rape age kung statutory rape age gikan sa edad 12 anyos. Sa boto nga 22 kag isa ang abstensyon, ginpasar nga Senate Bill 2332 sa dinasaad nga amendahan na Republic Act 3815 o kuna Special Protection of Children Against Abuse, Exploitation and Discrimination Act. Makabig nga statutory rape ang papagihilawas sa babae kung lalaki nga may edad nga 16 katuig panubo kag mahimo man makasuhan bisan lalaki o kung babae. Sa karon ng Pilipinas ang may pinakamanubo nga edad sang sexual content sa Asia nga mayara lamang kita sang 12 anyos. Ginpatigayon sa Liberal Party ang ila virtual National Executive Council meeting kahapon niya adlaw Martes, Setyembre 28. Pila sa magtambong ang Sunday Vice President Leni Robredo, Senator Francis Pangilinan, Senate Minority Leader Franklin Drilon, Representative Kit Belmonte, anay Representative Steady Bagilat kag Erin Tanyada. Sa pagsinapol, ginendorso Sunday Pangilinan, Senator Leila de Lima kag anay Senator Bam Aquino bilang senatorial candidates kasang partido. Ginpasarma ng resolusyon nga nag-endorso kay Akbayan Senator Risa Contiveros kay Attorney Shell Jokno. Suportado man sang pamunuan sang partido ang mga ginahimo nga tikang ni Robredo para makahimo sang koalisyon. Amo man ginatagan ini sang poder nga magtukod sang United Ticket sa mga kandidato para sa 2022 national elections. Samtang ikonsiderar ni Presidente Rodrigo Duterte ang opinyon sa publiko sa pagdesisyon kung bala ipadayon ang pagpapili bilang Vice Presidente sa 2022 nga eleksyon. Suno kay Presidential Spokesman Harry Roque, sensitibo ang Presidente sa opinyon sa publiko apang mas maayo nga hulaton ang mga desisyon sini sa palabuton. Ini ang reaksyon ni Roque may kangtanan sa resulta sa Social Weather Station Survey nga nagapakita nga 60% sa mga Pinoy nagapati nga kung magpapili si Duterte sa pagka-Vice Presidente sa masunod nga tuig, mahimo ini makalapas sa ginasaad sa 1987 Constitution. Nagakinahanglan ng National Citizens Movement for Free Elections sa Namfrel sang 105,000 ka volunteers para sa aktibidad agod ipasiguro ang 2022 nga national kag local elections. Suno kay Namfrel Secretary General Eric Jude Alvia, kinahanglan sang organisasyon sang mas madamong nga volunteers tungod plano sang Commission on Elections nga magdugang sang voting precincts. Magatrabaho ang Namfrel sa automated election system monitoring, open election data, random manual audit kag parallel vote tabulation. Ang ato nga panguna nga balita international, balita sa sports, showbiz kay iban pa sa pagbalik sa Aksyon Balita Morning Edition.
Good morning dira sa kay Dennis Nuestro sa Woodfire, Bacolod, no? Sa kay Raymark Estares, mayang agaman, kag kay, si Kakashi Devo, tamyaw niya ko nung tagay mamaylan. Nan, patamyaw lang bala, tamyaw unta na iyang inapatamyaw mo yan, no problem, no? Kay Ma'am Elizabeth Malaka Gamala, kag kay ihada ko da Maria Murayama. Good morning, watching lang sa inyo while gapamahaw. Ay, very good, no? Kay Marjun Rivera, kag kay Anthony Rivera, dira kay Michiko. Good morning sa inyo, no? Sa kay Lito Palermo Olvido. Shout out sa tanan ng mga members sang Construction Workers Solidarity Bacolod Negros Chapter. Halin kay Lito Olvido. Kag okay. Sige, kada lang. Sige. Sige gani, okay. Si Dave to bala may gintatamyaw sa tagay mamaylan. Tidala na da sila ni Kwan. Nani mama mo ito si mamaylan mama mo? Si Kakashi, Dave. Patamyaw taga Mo mamaylan. taga mamaylan kapag Dave, ginadali-dali mo kami gina mag-report. Hindi basi Kasi manuwa ko basi hindi man sa taga mamaylan gid, bro. Okay. Basi wait takbalo. Sige. Kumusta nang ihada ko si Caitlyn? Break na sila. Karon na Announce. chikahan talaga karon. I-announce gid. I-announce gid ja. So- Wala siya ako gapabati siya. So bakwan ini ma-delayed ang akon nga pagka maninoy gali anay. Delayed anay kay looking na naman. Okay lang. Okay lang Wala di na to ako balita. I can wait. Willing to wait kuya. Willing Very to wait. good. Ala, dali lang. Kami ginapangita ko. And happy birthday sa akon inablos. So mga adlaw ko ano yung pinakagwapa sa tanan kong hinablos kay imo birthday. Ay. Daisy May Duran. Happy birthday, Daisy. Happy Daisy. birthday. 18 ha? JC. 18 na si Daisy. Mga 18 sa subong ha. Ano na pa na 18 na gid siya subong. Hindi kayo ma-18 siya subong. 18 sa gani. Gani. Happy birthday, Daisy. Happy 18th birthday. Debut. Debut. Debut Daisy. Debutant. Yes. Happy Ina to man. birthday, Ako, no? nagpapangita. Halin sa tanan mo mga tiya, mga financiers, mga financiers. Birthday. Mga tiya ni mga financiers mo, no? Si Tito yakwan lang niya daw. Pangkuan-kuan lang bala. Pangpiyan-piyan. Lahat sa mga piyan-piyan. Piyan-piyan. So, happy birthday dira sa imo, ano? Kaga sa kaya Ana Sinoro, good morning man sa imo dira sa La Carlota. Why naman ni siguro matsaga ko internet mo. Punto ni sa reklamo nga why sa internet no? Kay Liza Joy Ilon Amoroso, good morning man. Ay Bia Jonathan, good morning kaga thank you gida sa imo pag patigayon kahapon
Pero tigid ang iya nga kuan mo daw may video ko nakita. Way kakita sa video. Atong kadalagan-lagan sa basagdanan sa kapanahog. Pero ang iya nga pangabudlay. Ang pamalas si Jonathan ba ko tatlo mag-ilis ang iya nga bayo si Jonathan sa pamalas mo. Oo. May birthday pag idili si AJ Lim. Birthday naman subong ni AJ. Ay ka birthday hindi si AJ na eh. Nablos pa ni Namon. Happy birthday AJ. Ay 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 ay. Happy birthday especially halin sa kay Mami Muweng Morales. Sige. Te, anong sta ka na daya? Anong ikaw brow? Sa classmate ko kay May June Galve de Sendario. Good morning sa imo May June. Sponsors lang. Sana na? Kami ganit sa mga birthday, mga sponsors. Jerry Gatso. Prente mo? I don't know. Although wala ko pa siya na, Kay, parente mo guro kay Gatso ka, di ba? Base, guro. Parente mama mo. Base, guro. Saga. Kita mo kami daan parinti, action boy nga hindi ko bala makilala. Kasi, pero kilala ko lang sa una ko, gakadto kami sa man natin, hindi ko na siya madumduman. Kaya ginakalipatan mo, imo mga... Wala ginakalipatan. Hindi lang madumduman. Yung madumduman, syempre bata pa kita. Correct. So, gani nga mag-after pandemic, ma-explore ko sa tanan yung kaparintihan. Mag-isa nagligan, nagpag-gimaras kami kay para makilala ang mga kalulalulahan ko to. Kagkatiya-tiyaan, katiyo-tiyuan. Hindi pala sa nakakadto ko na to sa inyo nga mga tagimara, Sara, no? Namdamo sila. Mga kanto ka to. Kanto, fiesta? Fiesta to bla mo. Okay, abi ko rin yun. Kaya mamo kung gano'n ka to yan. Mamo ko tayo mano ka to. Yun, damo. Fiesta to, pagkadto ko, kung may birthday o something, amo na. Basta may okasyon, no? Sakay, good morning dara kay Councilor Femi Alvarez Martir. Yun dapat tamyo ni Ma'am Luing Melos sa Bago City na. Good morning, Councilor Alvarez Martir. Femi Alvarez. Maria, pag hindi ko ro? Ha? Maria Femi Alvarez Martir. Good morning. Sakay Alagad Kevin Henry. Alagad Radio is here. Good morning sa inyo, Good morning. Tara nga taga Alagad Radio. Sa Ipitas Hinubaan. lang on air. Good morning. Sakay Suzette Plumeda. Another classmate of mine. Kapila ka guro nagbalik eskwela. Ngayon yung mga classmates ito, hindi ko yung makita. Siling ko na guys, si Moga, sila guys, subong, busy, haso, sa life ng, kitawag siya naman? Fighting for life? Good morning, kay Sir Awin Torres, kaya nag-chat siya sa aton. Good morning, sir. Sang Fukuda Machi. Yes. Standby na mga ka-aksyon sa aton ka mga dugang ka mga balita. Aksyon Radio Philippines Standard Time na 7:44. Kag sa detalye na, balita international, umpisahan na sa United Kingdom ang pagpakisapol sa Japan para mapabaskog ang ilang bilateral relation. Ginpahayag ni British Defense Minister Ben Wallace nga ang nasambit nga tikang ang bilang kabahin sa pagpabakod sang depensa nila sa Indo-Pacific region. Isa sa posible talakayon ang lapnagon nga defense engagement program sa duha ka pungsod. Nagalaom naman si Wallace nga mangin o kung wala sang mangin problema sa pagsapol sang duha ka pungsod. Sa balita sa negosyo, isa ka industry player ang nagpahayag nga ang mga konsumidor dapat nga magpreparar na sa pagsaka sang cooking gas pagkatapos ng international contract price ng LPG na saka sa pinakatamataas nga level sa nagligad nga 5 ka tuig. Ginpahayag ni Regasco President Arnel T nga base sa karon nga adlaw nga contract price,
Ang saka ang yara na sa $108 sa kada metrika tonelada nga nagbutsilingon sa pagsaka nga 5.80 ang kada kilo. Ang presyo sa LPG sa Pilipinas nag-ailis ni kada isa ka bulan sa pagsugod sa kada bulan. Sa Oktubre 1, gina-estimate ni T nga ang saka sa contract price magapadayon ba apang naghatag sang 5 tubtob 6 ka pesos kada kilo nga magaresulta ini sa saka nga 55 pesos tubtob 66 pesos sa kada 11 kilogram nga tangke. Sa atong nga foreign currency exchange rate, ang US dollar 50 pesos kag 26 centimos, ang Singapore dollar 37 pesos kag 3 centimos, ang Hong Kong dollar 6 pesos kag 45 centimos. Kag sa ato naman yung balita entertainment, nagtaliwan na kahapon niya adlaw sa edad nga 89 anyos ang Filipino poet kag national artist nga si Bienvenido Lumbera. Inangin kumpirma sa bata nga si Tala paagi sa post sa social media. Sa impormasyon ginhatag ni Metro Manila Film Festival, spokesperson kag talent manager Noel Ferrer, komplikasyon dulot sa stroke ang gintunaan sa kamatayon ni Lumbera. Nagbaton si Lumbera sa pasidungog nga National Artist Award for Literature sa 2006. Naka-experience liwat sang pagkapierde ang women's basketball team sang pungsod sa 2021 FIBA Women's Asia Cup. Kamasaan sila sang world number 3 ng Australia sa score nga 120-56 sa hampang giniwat sa Amman, Jordan. Halin sa sugod, abansin ng Australia sa nagtapos ang last quarter. Naka-record sila sang 32-20. Wala man nakapakita sang maayong performance ang mga pambato sa pungsod nga ginapangunahan ng Kate Castillo, Christine Kayabyab kag Ria Nabalaan. Madumduman nga sining Lunes man una nga nakaangkon sang kapierdihan ang Gilas Women's sa score nga 143-52 sa kamot naman sang China. Balita espesyal! Alright! Energy! Bisan perde. Bisan perde, grabe ka dako sa ano no. Good morning, mga aksyon. Grabe ka dako ang Score ni ano ni ang ano gitawag Ang sina? abansing. Abanse. 143-52. Ay, Tingnan abansing sini. kalain. Naman, minus 9. 91. Grabe na. Sige lang, mga baskugan, gid man guro tagat siya. Wais na gasyot tao? Ha? Why gasyot? Wala guro eh. Diba Ang sinis naman la si guro sila kasala. sang China, sa gilas na to, nga babae, 91. Ang Australia, 54. Hindi, 64. Ang bansa. Sige lang, okay lang na Yun siya. na. Eh. Kaso Daso naman tuig eh, or daso naman yung mga hinampang. Okay? hindi ka man to Pero intrahible da subuan son. ka? Intrahible da son. Ha? Intrahible da son. Ang grabe naman. Tibay ka di upo di. Daton basta dalumbalay lang hampang. Wow! At nako. Hindi ka. Mahimos. Wow! Sarang ginabi mo. Ang mga Chinese dahil ka mga Australiana, hindi na sila kampang mayo. Yan kung Gusto dalumbal. kilid mo karon yan itakatapos sa balita espesyal tadi. Kailangan so dalong balay pero ang iyang katason sang iya nga sang dalop sang iya balay 6 feet. Wow. Bisan pa. Hindi amo. Sige sige tayo sa balita espesyal kay do may ano ka later i-announce or subong na lang. Subong Sige sige. Buwas na mga aksyon ang aton sining ng kuha ng Aksyon Radio sa Pamaskwa. Sa October 1. Gani, subong na submission da sang entry. Okay. Subong na sige na submission sang entry hasta sa buwas. Kaya sa pizza uno, masugo na kita sa paggabot sa aton mga winners. Sa aton nga sa Pamaskwa sang ARB, makadaog mo sang 500 pesos kung malawagan inyong ngalan. Wow. On-air ka pa. Ay mo nyo handa, magpadala ka mo sa entry, no? Pagi sa pag-text sa mga sunod, i-type ninyo Aksyon Radio Bacolod. Tapos kung anong programa nyo nabatian, pero subong. Aksyon Balita Morning Edition. Ngalan ninyo, edad, address, kag contact number. Ipadala sa 097-049-51202. Liwat 0970-495-1202. Ang unang inyo padalaan sang entry, na magasugod na kita sang raffle sa
Biyernes, October 1. So, ipadala na inyo yung entry, ah. Ano nga damo na entry na kapadala? Ang buti action dyan, I check to siya. Ara na kayo niya na, no? O, sige, ah. Torko jong kumang agad ra. Sige. So, patayo ng tari itong balita special. Kaya, ang part 2 sang iniblang mga pinasahi nga layi sa reklay niya niyang pungsod. So, kagapon, sa madumduman, Action Boy sa Poland, ginadilian ang pagsuksok sang t-shirt nga may Winnie the Pooh nga naka-print. Kaya, mo to gani, si Winnie the Pooh lagasuksok sang underwear. Diba si Sundon puno sa mga bata. Ay, kalai. Nga wala ka underwear. Oo. So, mas dako ang multa, labi na akong lapit ka sa Pwede eskwelahan. mo na guro ya sundon sa mga bata. Basta yung mga lawas na si Winnie the Pooh, eh. Amo na. So, ano siya, exempted. So, next Action Boy. Areo. Dito sa Victoria, Australia, Action Boy, ginadilian dito or hindi ka tuya pwede kailis ang imo bumbilya ya kung hindi kaya license nga electrician. Bumbilya lang? Oo, bumbilya lang. So, dapat license electrician gidi ang mag-ilis. Diri sa ato niya, pag gusto, tayo pwede tayo kailis. Tigay bumbilya man lang mo. Gani, dito sa ilaya muna yan. Hindi tayo kuno ya pwede ka ilis ang bumbilya kung hindi ka licensed electrician. So, kagasto, no? Siyempre, mabayad ka gidi. Gani, oo, pwede no? So, next Action Boy. Sa Samoa, Action Boy. Hindi to bawal to kuno bawal to ya nga malimtan mo ang birthday sa imo misis. Galing. Dapat gina-celebrate gina kon Action Boy. Hindi man atag kung ano gid nga penalty ang i-ano sa imo, outside di Colombo, agora. Pero, ha? Outside di Colombo. Ano outside di Colombo? Gawa ka sa moskitero. Natulugan sa asawa mo bala. Hindi may moskitero na. Outside di Colombo. Ang Colombo, moskitero, kung habol. Oo, Colombo. Colombo, moskitero, sa Tagalog. Ano yung habol, gani? Ang habol, kumot. Kumot. Okay. Sige, So, kumot. Lain naman yung Alay mo na yan. Bisaya naman niya, ginkumos naman niya. Ang Samoa, kung Action Boy, ang country, tiyan mo na, bawal, magitiya kalimtan ang birthday ni Mrs. mo. Kaya kung kalimtan Pinas ang mo, mga misis. oo. So, ang Sabana, guro, pwede lang yung kalimtan. Pwede lang kalimtan mo ang misis mo from birthday, hindi gid. Hindi gid pwede. So, ginasunod, ginakon Action Boy sa mga tao dito. Ari naman sa Florida, Action Boy, actually, damo gambal nga wala naman ikuno ga-exist subong. Pero sa Sa una, dina? sa Florida. Florida. Pero sa una, kung Action Boy, bawal dito kuno ya mag-utot after 6 p.m. every Thursday. Ano na yan? Sa public. Hindi ko nabi ka, yung kadabi yung wibis siya kagana mga alas 7 sa gabi, ikaw tutulong mo gid. Gan mo gid siya. Magkabasa pwede. Gani, pero damo gambal. Tutura bla. I-search ko gini bala, pero damo gambal nga I'm living sa Florida, wala na subong nga lay ang ga-exist ang Sabi di ka nakautot. Hindi ka nakautot. So, nagkalain mo ni man, no? Nagtawa ko ni gani. Kaya ga-exist kini siya kung Action Boy, sa to pang 1800s. Nga every may specific date pa na every Thursday. Thursday. Anong araw sa Thursday hindi ka May lang kautot? day off ko ba? Hindi ka kautot Pwede siya. lang niya sa apartment. Ay, kalain. So, dito pero subong guro, why na di guro Kaladlaga, funny mo na yung klase sa diba? Bawal magutot sa public after 6 p.m. every Thursday. Di paano na mabalaan kung nangutot siya wala, no? Alas 5 pa lang to, tingin ba niya natin utanan mong utot dati pag alas 5 nila? Kalain. Tama na, tipo doon mga kabataan mo kada wibes, alas 5. Tipon! Tipon. Kung may mga utot ka muna, tingba nyo na kada. Pagka ba din, nakautot na kumagina mga alas 4, pabati ako liwat. Kalain. Pati ako liwat na, basi mabtan ka karoon na size. Ay, kalain. So, Irti, wala na klase, po ya. Kaya sa mga, na-istoryahan ta naman yung about sa Portugal naman niya, nga bawal mag-ihi sa dagat. Oo, wow. Kaya basi ma-flash na madala ka. Ma-flash. Yung basi, ang likado na sa dagat ka mangihi. Basi may mag-flash gulpi. Madala ka to no? So, ang last Action Boy, ang Styria. Bawal dito. Syria. Bawal dito. Damo ISIS to? Oo. Bawal dito Action Boy maghimos ang sandcastle sa mga baybay. Yan naman. I don't know, pero bawal. Di ba actually sa Boracay, ginabawal naman na? Ano bawal naman? Anong dugay diferensya?
I don't know. Ba siguro para wala lang ka ba Ma-preserve or ang something oo. sa Pero sa environment. Boracay, subong wala ka na may makita nga mo na. Kaya ginadilian Hindi ba na. suna? Karami sa mga sandcastle ba? Oo. So, dito sa reaction by up to 89,000 pesos, malang ang multa. Pila? Madakpan ka. 89,000 pesos. Kung maging mo ka sandcastle. Oo, kung madakpan ka. Okay? Okay. Perte nga mga lahi. Pwerte, no? Damo pa na actually. Namot. Gusto naman ang iban, mga sa December naman. Ate, sige. Ay, si Kwan gali, si Councilor Femi Alvarez Martir. Birthday na gali subong. Okay. Happy birthday. Kung nagalaging tamyaw si ni Ma'am Luing kay birthday niya subong. Happy birthday, Femi. No, happy birthday sa imo, no? Sige. Sige. Good morning man kay Action Boy, kay Edmond Sumugat. Nagpamati man siya. Okay. Sige. Kay Ana Katrina, good morning Mandra. Kay Ermelita Kitson, Jose Olarte, kay Gloria Alohanon, Sampurok, Juan Alangilan. Good morning dira sa inyo, no? Sa friend ko pala, kay Emmy Milievo, good morning Mandra sa Bago City. Kay Engineer Ray Ruiz sa Candoni, good morning man. Rodely Gumayan, good morning. Kag Veronica Santillan, Manukan, good morning man. Kag kay Tiambal ni Edgar Tianombre sa Biniquil, Kabankalan, no? Kung ma-extend ang voters registration ng Team Songs ang COMELEC September more. Ay? Siling ko dyan, kung ma-extend ang voters registration ang Team Song kung saan COMELEC September more. Wow, September more. Actually, may kanta na yung September morn. Morning bla. September morn. Bongga. Leve La Corte, good morning man sa inyo. Jerry Acero, paano ako naka-intra? Tubla kayo na ang ginlawag ko, mag-intra ka. Text mo lang sa ang imong Aksyon, Radyo Bacolod, text mo. Tapos programa, din mo nabatian ang promo. So, Aksyon Balita, sa mga ibi, Aksyon Balita Morning Edition. Ngalan, edad, address, contact number. Amo na i-type ni mo. Tapos ipadala mo sa 0970-495-1202. Okay? Sige, para sa aton nga, sa Pamaskwas ang Aksyon Radio. Sige, standby na kita mga ka-aksyon sa Aksyon Hotline. Upod ka-aksyon, Art Tayhupon. Ang inyo naman din news team. Aksyon Dorel Cabal. Kag-aksyon Boy Duran, una sa balita, una sa aksyon. Sa Bacolod Aksyon Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, issue, serbisyo publiko. Aksyon Radio. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita,